Ginapaabot ni House Deputy Speaker kag Iloilo 1st District Representative Janet Garin nga iplasta ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iya zona sumong adlaw ang mga plano sa administrasyon para sa ekonomiya. Sa interview sa Bombo Radio kay Garin, niya ginsiling nga importante nga mabatian sa mga Pilipino kung sa di nagapadulong ang pungsod kag kung ano ang mga tikang sa gobyerno kung masulbar ang gutom kag ang panay nga pagsaka sa preso sa mga balaklon. Sunod sa kongresista, amo na ining nagakaigo nga tinuora kung ipakita sa presidente nga bukas ang Pilipinas para sa mga investors. Dugang panigarin, hindi dapat pagpabudlayan ang mga negosyante kag mga investors. Sa baylo, dapat sila nga buksan sa mas madamo nga oportunidad bangod sila nagapahulag sa ekonomiya, nagahatag sa trabaho kag nagabulig sa pagpauswag sang parangabuhian sa mga pumuluyo. Madumduman nga nagpanawagan man ng Management Association of the Philippines nga sa zona mabalhin ang atensyon sang pungsod halin sa politika pagkadto sa pagpatuman sang konkreto nga mga tikang para sa paghibo sang dugang nga trabaho, pagdamo sang investment, pagpaligon sang food security kag pagpanubo sang gasto sa pagnegosyo. Ang napaka-importante nating marinig sa presidente, what are his economic plans? Saan ba tayo papunta? Ano ba ang plano ng gobyerno sa gutom, sa mahal na bilihin, sa dagdag na trabaho, dagdag na investors, at dagdag na agrikultura para sa food sufficiency? I think it's time for the president to put forward, it needs political will of course, na dapat buong Pilipinas should be investor-friendly. And when we talk about accountability, hindi lang natin dito pinag-uusapan ang pera ng gobyerno. Dapat rin natin pag-usapan na kapag ang mga negosyante ay pumapasok sa ating bansa, lalo na pumapasok sa mga bayan-bayan, mga probinsya, syudad, dapat hindi natin papahirapan, dapat tinutulungan, dapat binubuksan natin ang ating pinto sa mga negosyante at sa investors because they are the prime movers of our economy. Magbibigay sila trabaho, papanda rin yung ekonomiya. Ito yung mga bagay na kailangan nating, na sana marinig natin sa ating Pangulo. Si Representative Janet Garin.